Pila ka mga Ilonggo nagapanghanda na sa pagsugalaw sa bagong tuig. Dugay-dugay, ano ay han ang ilahandom sa 2022? Si John Sala nakatutok. Temprano pa kainas ang aga, naga-party-party na ang pamilya ni Sarah Jean sa ilang balay diri sa Barangay Santa Rita, Oton, Iloilo. Tag sa katuig kuno, aga pa kung magpatukar sa mga mabaskog nga music ang ilang pamilya bangod sa ilang pagpati. Actually, tradisyon naman nato na sir nga kung magaot, syempre ginataboy kami ng mga malas or ano, pero sign man gyapon nasa tawag nga ang happiness and also para man sa nga ma-enjoy man naton. Para sa tuig 2022, handom sininga amat-amat na kita makabangon sa pandemya kag magpakapag-on. Let's move on na lang about sa mga pandemic and be strong na lang siguro, sir. Ang mag-asawa naman nga ini, first time nga mag-New Year sa Iloilo kag birthday man kuno sang ila bata. Gani gin siguro nila nga ang mga pagkaon para karon sa gabi ang espesyal. Seafood actually, seafood mix, kagang amonado. Subo nga 2021 madamo sa ginapasalamatan ang pamilya ni Jovi gani para sa 2022 handom sini. Sa promotion for the work, na siguro makakuha liwat sang promotion this year. Duwa ka tuig na nga nauntat ang tuigan nga Christmas party sa pamilya ng Nanay Helen. Gani subo nga nagtahaw-tahaw na kunong sitwasyon. Idungan na lang nila ini sa pagsugalaw sa bagong tuig. Subong dulang kay ti simpre daw open naman subong ti masadya-sadya ra kami kan pamilya namon Subo tuig 2021 madamo sa mga pagpanghangkat ang aton nagyan. Pandemya man o kun mga trahedya dala sang bagyo. Apang kun may isa man ka pamatasan nga duna na sa mga Ilonggo. Ini ang pagkapositibo nga sa palabuton ang aton kabuhi ang mas mangin masadya kag puno sang pag-asa. Upod kay Sinido Duque, John Sala, 1 Western Visayas.